komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Lasay sa Siyate Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. So welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Biyernes sa Pebrero 21, 2020. Makita live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa among YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. 4 patay, 2 pilason sa aksidente sa Banos ang Manapla. Negrense dapat maghimo sang kaugalingong nga preventive kag precautionary measures batok sa COVID-19 suno kay Senate o kun suno kay Governor Lacson. Sa balita national, 7 ka pulis sa NCR kalakipang sa ngayara sa narco list nagpositibo sa drug test. Mga Chinese nga illegal nga nakasulod sa Pilipinas kinahanglan nga ipa-report suno sa Malacanang. Kag sa atong balita international, China na diskobre ang pagtaas ng kaso sa COVID-19 sa duha ka mga prisuhan. Person officials ginkakas sa pwesto. Sa sports balita, Kyrie Irving sang Brooklyn Nets hindi na makampang karon nga season sang NBA. Kag sa atong balita entertainment, Sarah Geronimo kag Matteo Gadicelli ginkasal na. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports. First portion. Aksyon Reports. Second portion. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon
Balita Evening Edition. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Lasay sa 12 aksyon na Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Patay ang 4 ka matao sa aksidente nga nagluntad sa kilometre 39 sa may barangay Tortosa, Banwasang, Manapla, Negros Occidental kinasang kagahon na Pebrero 21. Ang mga nagkalamatay ang Musanday Angeles Salmorin, 80 anyos, Dolores Granada, 83 anyos, Delina Abara, 56 anyos, ang 15 anyos nga si Jel Juridi Labrador. Sunod kay Manapla Police Chief Captain Janic Bermudez, las 2:45 kinasang kagahon samtang nagabiyay gikan Banwasang Isabela padulong sa syudad sang Cadiz ang Mitsubishi Mirage nga ginamaneho ni Froilan Samiliano, 38 anyos sang nakabunggo ini sa rusing nga motorsiklo sa di nagatindaw ang 15 anyos nga si Labrador. Sunod kay Bermudez, posible na piyungan si Samiliano samtang nagamaneho sang salakyan. Sanday Salmorin, Granada kag Abara ang lunsay sakay sa salakyan nga ginamaneho ni Samiliano samtang ginaobserbahan naman sa ospital ang duwa pa kasakay sang salakyan nga Sanday Rolinda Barte, 77 anyos kag Annabel Estila, 39 anyos. Naibloan nga mga nagasakay sa salakyan ang magapadulong sa syudad sang Cadiz para magpabulong sa Faith Healer. So amo lang man inside niya panagto sila sa Cadiz, papabulong sa Faith Healer. Then isang natabo ordingly kay tungod sa dulong, kung dulong nga mula kay sugaman ng salakyan niya, makita git niya ang dulong. Kaling tsaka ko niya ang indication sinangawaro na sa igad nga nabungguan pa. Dabatian si Manapla PNP Chief Captain J. Nick Bermudez. Padayon pa nga ginabulong sa Corazon Lacsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang duha sa 5 kapasahero sang auto nga imbulbado sa aksidente sa kilometrahe 39 Barangay Tortosa sa Banwasang Manapla, las 2:45 sang aga Pebrero 21. Ginkilala nga ang mga ginabulong sa hospital nga Sanday Rolinda Barte, 77 anyos kag Annabel Estil, 39 anyos nga mga pasahero man sang auto nga ginamaneho ni Froilan Samiliano Tanan, residente sa Banwasang Isabela. Sunod kay Captain Janic Bermudez, ang hepe sang Manapla PNP, matapos natabo ang aksidente, gilayon niya gindala ang mga biktima sa ikaayong Lawas Clinic sa syudad sang Victorias, nga kung sariin gindeklarar nga una napatay si Angeles Salmoren, 80 anyos, samtang ginrefer naman sa Regional Hospital ang iban pa, kag gindeklarar nga patay si Delina Abana, 56 anyos, kag Dolores Granada, 83 anyos. Sa dugang nga pagpangusisa, si Samiliano ang bayaw sang tag-iya sang salakyan nga nakapangalan kay Handra Maria Apuhin sang Barangay 1 Poblasyon sa Banwasang Isabela. Haga kilala sang ina pamilya si Granada nga mo isa sa napatay kag tuyo kuntani nga magpadulong sa syudad sang Cadiz para nga magpabulong sa Faith Healer, upod man ang iban pa nga mga biktima nga iya sining abyan. Dugang pa ni Bermudez sa iya pagistorya kay Samiliano, ginaligar sini nga madulom ang lugar rason kun nga wala diya makita ang nakapark nga motorsiklo kag si Hel Horidi Labrador, 15 anyos nga ginyudyod sang salakyan kag gintunaan naman sang iya kamatayon. Sa karon padayon pa investigasyon sang kapulisan tuhoy sa mga aksidente samtang priso naman sa custodial facility si Samiliano. Sa iban nga balita lokal, adlaw-adlaw na nga nagapangdakop ang Bacolod Traffic Authority Office kon bitaw sa mga tricycle kag e-bike kinagalabay sa National Highway sa syudad sa Bacolod. Ini matapos ang mando sa Department of Interior and Local Government o kon DILG sa pagdumili sa mga tricycle nga maglabay sa National Road. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Lieutenant Colonel Luisito Asibuche ang pamuno sang bitaw. Umbisa nagligad nga Lunes kapin isa na kagatos sa ilang nadakpan nga mga tricycle kag e-bike nga naglapas sa kasuguan. Aminado sa Asibuche nga may pila ka mga motorista nga nakalapas sa pulisa nga nakalusot sa operasyon bangod ilaman ginabantayan ang mga personal sang bitaw. Ginpathaga niya si Buche nga kung basihan ang ordinansa sa Bacolod, 100 pesos lamang ang penalidad sa mga nadakpan. Tublas 8 lamang sang gabi ang pag-operate sang bitaw personnel, samtang nagapatigayon naman sang operation man ang Bacolod PNP hagang Highway Patrol Group sa kada gabi.
per advice nga ng DA, ginananakop kami dito everyday. Oo. So, subong damo kami natakpan, mga e-bike, medyo may mga nakakalusot man, pero wala mo, mga pasaway gid sila, ang mga bitaw lang natin, personnel, ang ginabantayan. Dapat yan si Bitaw Chief Lieutenant Colonel Luisito Asibuche. Ginpanugyan ni Governor Eugenio Salazar sa mga negrense nga maghimo sang kaugalingon nga preventive kag precautionary measures batok sa coronavirus disease 2019 o kun COVID-19. Sunod kay Lacson ang pagsuksok sang face mask kag paggamit sang alcohol-based hand sanitizer ang pila sa mga pamaagi agud nga mapunggan ang paglaptas sang virus. Sadtong Huwebes, 220 ka mga magkahagugma ang ginkasal sa kasalan ng bayan sa New Government Center sa syudad sang Bacolod sa diin kalabanan ang nagsuksok sang face mask. Dagligad nga adlaw nagpagawa man sang joint statement ang Department of Tourism, Health kag Interior and the Local Government nga pwede sa gihapon makapatigayon sang pagtilipon pagsinapol kag festival sa Pilipinas basta bayara lamang sa preventive kag precautionary measures batok sa COVID-19. Sa dugang pangabalita lokal, ginpasakan ng kaso ng murder batok kay Alejandro Dalao raw ang suspect nga nagpatay kay anay kapitan kakaron kagawad George Espada. Sunod kay Police Major Jill Jana Desping, hepe sang Escalante PNP, lagay sa hanon nga ginako ni Dalao raw ang pagpatay sa biktima. Wala sa may madalom nga motibo nga nakitaan sa investigasyon ang pulis, kundi hinubog gid lamang. Wala man sang daan nga away ang suspect kag ang biktima. Huwebes sang hapon sang nadakpan si Dalao raw matapos nga nagpalayag manining nga magsungka. Una sinipatay sa espada matapos ginhatok-hatok sang labo. Si ni Dalao raw gamit ang binangon. Sa katapusan nga balita, lokal preso sa custodial facilities ng Kabankalan City PNP ang isa ka 29 anyos nga lalaki matapos nadakpan sa bypass operation sa barangay Kamugaw, syudad sa Kabankalan, Huwebes ang gabi. Ang nadakpan ginkilala kay Macho Escalona alias Bay, pumuluyo sa umang lugar. Sa pagpanguna ni Lieutenant Colonel Melrose Salve Pico, ang hepa sa Kabankalan PNP nakuha kay Escalona ang 120,000 pesos nga balors nga ginapatihan shabu, isa ka motorsiklo, cellular phone, kwarta kag drug for paraphernalia. Ang item nga nakuha ang ginpaidalom sa laboratory examination sa Negros Occidental Police Provincial Office. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 19 Aksyon Radio Philippines Standard Time, hugali ang pag-inom sang DTX sa 500, bawa ng DTX sa 500, may tatlo ka mga anti-diabetic properties, charantin nga nagapanubos ang glucose, vicin nga nagakontrol sa mga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulina. Mag DTX sa 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX sa 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas ka bala
balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Sa aksyon! Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa litali na sa mga balita nasyonal. Nagpositibo ang 7 ka mga pulis sa National Capital Region Police Office kon NCRPO lakip na sa kapulis nga nalakip sa narcolis sa surprise drug test nga ginpatigayon. Sa press briefing subong adlaw ginpahag ni NCRPO Chief Major General Debold Sinasa ang pulis ngayara sa narcolis nga nagpositibo sa drug test ang kilala nga si Police Staff Sergeant Ronald Carpio. So kay Sinasa ang nga record hangalin Oktubre tinanigdan nga tuig kagapin 6,000 ka mga pulis sa Metro Manila ang nagpaidalom sa drug test umbisa nga nagpangalagad ini sa Metro Manila. Ginbulgar man ni Sinas nga 31 ka mga pulis sa NCRPO ang yara sa drug watch list ang gobyerno. 22 sa ilang ginpaidalom na sa adjudication process kag siyam kay ban pa ang nag-awula. Unang ginpalag ni PNP Chief Archie Gamboang sa Marso 5 iya isumeter kay Presidente Rodrigo Duterte ang resulta sa investigasyon ang sa masobra 300 ka mga pulis nga yara sa narcolist. Pabalikon sa ilang lugar ang mga Chinese workers nga nag-abot sa Pilipinas sa illegal nga paagi kasunod sang pagkabulgar sang pastilla scheme sa Bureau of Immigration. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Salvador Panelo nga basta mayara sang illegal nga ginhimo, hindi ini pagpalampason ni Presidente Rodrigo Duterte kag dapat nga pabalikon sa ilang ginhalinan. Nagwa ang pahayag ni Panelo matapos maglunsar sang separado nga investigasyon ang Senado kag Immigration Bureau may kang tanan sa suhulay nga nagakatabo sa immigration. Samtang ginpahayag ni Justice Secretary Minardo Guevara nga ang mga Chinese national nga wala sa nagakaigo nga dokumento apang nakasunod sa pungsod pagi sa pagbayad sa immigration officers ang i-deport sa gilayon. Sa iban nga balita national, ginpaidalom na sa Witness Protection Program kon WPP ang immigration officer nga nagbulgar sang mga ngalan sa opisyal kang personnel nga involvado sa ginaligara pastilla sa scheme sa mga nagasulod nga Chinese national sa Pilipinas. Suno kay Justice Secretary Minardo Guevara, ginpaidalom sa WPP si Alison Chong nga nagtestigo ang sa pastilla scheme sa rin ng mga Chinese casino high rollers kag offshore gaming operation workers ang ginaligara. Wala nagaagi sa normal nga proseso ng immigration matapos maghatag sang suhula. Suno kay Guevara nga i-evaluate sang maayo mga palayag ni Chong antes sa natagan sang full coverage sang witness protection. Naka-floating status sa karon ang 19 ka mga personnel nga nalawag ang ngalan sa Senate hearing kasunod sang direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagpakaka sa pwesto sa mga persona nga imbolbado sa amo nga modus. Liwat nga nakakita sa probable cause ang Department of Justice para kasuhan si Anay Health Secretary Janet Garin kag iban pa nga mga health officials angod sa mga ginaligar na patay bangod sa dengue vaccine nga dingvac siya. Ang prosecutors ang may nakita nga sufficient evidence para kasuhan ng presidente kag 4 ka mga opisyal sa naghimo
paghimo sang vaccine nga Sanofi Pasteur Incorporated bangod sa paglapas ng Consumer Act of the Philippines. Ang pag-indict sang DOJ sa mga natungdan ang resulta sang ikaduha nga batch sang reklamo nga gin-file sa mga ginikanan nga ang ilang mga kabataan ay napatay matapos ni ginaligar ginbakunahan sang digvaksya. Sigarin nga sa karon Congresswoman sa probinsya sang Iloilo kag iban pa ang ginkasuhan man sa una nga batch sang reklamo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa balita international sports kag entertainment. Pagkatapos gilamang sini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bakolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:32. Kagkaroon sa detalye sa aton balita international, ginkaka sa pwesto ang top officials nga responsable sa report nga outbreak sa coronavirus disease kon COVID-19 sa duha ka prisuhan sa pungsod China. Ang virus ang na-record sa northern province ng Shandong kag eastern province ng Zhejiang, kag sa karon naglambot na sa 258 ang panibag-ong nga kumpirmado nga kaso sa gwa sang central province sa Hubei base sa report kahapon Webes. Ginkaka sang head sa provincial justice department sang Shandong kasunod sa outbreak sa Rincheng Prison sa Jining City nga mayara sa 207 nga yara sa jail ang nagpositibo sa virus. Una nga nadiscover ang pinakauna nga kaso sa isa ka prison officer sa Pebrero 13 kag 7 ka mga prison officials ang ginkakas. Sunod kay Deputy Secretary General Yu Cheng-he sang Shandong Provincial Government, nadiscover nga may pila ka mga departments ang may kakulangan sa ginapatuman nga epidemic prevention measures sa sulod sang prisuhan. Sa presuhan sang Zhejiang Province, 27 ka preso ang na-record nga na-infect subong nga semana kag ginkagasman ang director kag ang Communist Party chief sa Shalifeng Prison kag ginumpisahan na ang investigasyon. Ginpahayag naman sang Shandong health officials nga may gindesignar na sila sa hospital sa Jining agud magtatap sa mga pasyente nga infected sang virus kag magapahamtang man sang pasilidad sa sulod sang jail para sa baggulong sa iban pang mga infected. Ang China sa karon mayara sang 74,000 ka kaso sang COVID-19 kag mas sobra sa 2,100 ka mga tawo ang napatay nga kalabanan na record sa Hubei province kag sa capital city sini nga Wuhan. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports, balita, hindi na makahampang si Kyrie Irving para sa Brooklyn Nets sa NBA karon nga season. Ini kasunod nga kinahanglan nga magpaidalom sa operasyon si Irving matapos ang iya injury sa baga. Umpisa Nobyembre 16 tuto Enero 10 karon nga tuig, pila ka mga sunod-sunod nga hampang ang wala na intrahan sang basketbolista. Uli ini nga naghampang sa Pebrero 1 sa na-enkwentro sang Brooklyn Nets ang Washington Wizards. Mayara pa sang nabilin nga 29 ka mga hampang Nets para sa regular season sang NBA. Dako nga kawad-an si Irving para sa Nets nga naga-average sang 26 points, 5.4 assists kag mayara sang 53% nga shooting percentage. Una sa balita, una sa aksyon! Ag sa aton balita entertainment, ginkasal na ang pop star princess nga si Sarah Geronimo sa aktor nga si Matteo Guidicelli matapos ang 6 ka tuig dila nga magnobyahan. Ay nagpakasal ang duha sa tagig sang Webes ng gabi sa civil ceremony suno sa report. Una nga ginkompirmar na day Sarah 31 anyos kag Matteo 29 anyos ang ilang nga engagement sa tong Nobyembre 2019. Sa pihak sang masadya nga okasyon, na report naman nga may natabo nga gamo sa tunga ni Matteo kag isa sa miyembro sang security ni Sarah. Suno sa close-in security detail ni Sarah nga si Jerry Tamara, kinaligar nga ginsumbag siya ni Matteo sang mapasibangdan siya nga nagpanugid sa nanay ni Sarah angot sa kasal. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 36 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga daw Biyernes sa Pebrero 21 tuig 2020. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!